Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04, maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Panabutan sa aton sila nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Balita Sunday Edition. Upod sa inyo sila mga kaksyon. Aksyon Inten Aboso. Hindi naman si Aksyon Bryan, Morden. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga balita lokal, sa aton sila mga Pangulong Dinalan, Vice Governor Ferrer, luyag nga i-transparent ang tanan nga transaksyon sa gobyerno probinsyal. PDEA Regional Director, gindayaw ang BCPO sa ilang kampanya kontra sa droga. Sa balita nasyonal, ang food items nga ginpasulod sa Pilipinas gikan sa China positibo sa African swine fever. Babae nga pulis nga nagabaligya sang Shabu, arestado sa syudad sang Davao. Sa balita international, 22 ka persona patay, 1,000 pilason sa linog nga nagtuga naman sa Turkey. Sa balita sports, pag-host sa Asia Oceanic Olympic Boxing Qualifiers, ginsaylo sa Pungso, Jordan. Aksyon Balita Morning Edition. Amang detalye balita lokal pagkatapos gidamang sining. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08. Sa mga detalye na sa balita lokal, luyag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga mangin transparent ang tanan nga mga transaksyon sa gobyerno probinsyal bina ang ginapatigayon nga proyekto kag sa mga proyekto nga infrastruktura. Ini ang ginpalayag ni Ferrer matapos mabato ng listahan sa mga proyekto nga ginumpisahan sa nagligad nga administrasyon konsidin kung ano ang estado sa mga ini. Sunod kay Lakson, ini nga mga proyekto ang mapaathag naman o napaathag naman ni Provincial Engineer Ernie Mapa sa budget hearing apang hindi detalyado o kompleto ang ginpresentar nga datos ni. Dugang pa sa nga Vice Gobernador nga bilang opisyal sa gobyerno may mandato sila nga pag-usisa pag-monitor sa mga proyekto bangod ini ang propiedad sang probinsya. Pila ka mga dalagkong infrastruktura
Ang tubtub subong wala pa nahuman amo ang Negros Forced Food Palapala Terminal, ang Negros Residences kag Mamokal Convention Center. Magadulot naman sang positibo nga resulta para sa mga mamumugon kag regular citizens ang pagpatuman sang panibag-o nga buwis sa sigarilyo kag ilimnon matapos ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Sin Tax Law ukon Republic Act 11467. Sunod kay General Alliance of Workers Association Secretary General Winnie Sancho, ang pagpatong sang dugang nga bawis sa mga sigarilyo kag ilimnon ang makatuga sa pagpangduha-duha sa mga nagakonsumo para magbakal pa tungod sa mahal nga presyo. Nagapati si Sancho nga luyag lamang sang gobyerno nga may kuhaan sa nagakaigo nga pondo para sa mga proyekto kag mas istriktuhon ang pagbaliya sa mga ilimnon kag sigarilyo. Balita Morning Edition. Samtang gindayaw naman sang PDEA Regional Director Alex Tablate ang maayong nga performance sa Bacolod City Police Office sa ila kampanya kontra illegal nga droga. Sa courtesy call ni Tablate, ginpanginbulahan sini si PDEA Director kon PDEA 6 Director ni Bacolod PNP Director Ken Ernie Biñas bangod sa maayong performance sa drug operation kag promisa nga handa sila magpahulam sang canine dogs kon kinahanglanon sa otoridad. Ginabiabi naman ni Biñas ang tanyag o konantanyag ni Tablate naging payag nga dako ang mabulig sang mga canine dogs para sa masunod nga operations. Magabulig ang PDEA sa pag-neutralize sa mga drug group leader nga nag-operate sa syudad sang Bacolod. Samtang wala naman sang problema sa tunga ni Bacolod City Director Colonel Henry Biñas kag Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Inigin klaro ni Biñas kasunod sang report nga ginaligar wala sang koordinasyon nga ginahimo sa Espinido sa Bacolod City Director. Ang matod suno kay Biñas, masami sila nagaupod sa pagkaon kag nagapangayo sang guidance sa iya sa Espinido, subong man nagahatag ini sa impormasyon nga iya makuha alin sa mga informants. Dugang pa ni Biñas, hindi na kinahanglan pa nga suguon si Espinido tungod nakahibalo na ini sang iya sining trabaho. Aksyon Balita Morning Edition. Sa iban pang balita sa lokal, ginkalipay sang Comelec Bacolod ang kooperasyon sang pumuloyo sa syudad sa kasunod sa ila ginhimo nga panawagan para sa timprano nga pagrehistro. Suno kay OIC Comelec Officer Attorney John Anthony Saril, umpisa sa tong Lunes tubtob nagligad nga Biyernes nga adlaw, Enero 24. Naglabot sa 674 tanan ka mga individual ang ila tigayon nga narehistro. Dugang pa ni Saril kalabanan sang ila mga kliyente ang newly registrants nga naglabot iya sa 313 ka mga individual. Samtang 175 naman ka mga persona ang nagpa-transfer sa ila sini registration sa syudad sa Bacolod. Ginpaabot naman sini nga mangintayuyon na ini nga kadamuon sa mga kliyente nga nagapadulong sila talatapan kada adlaw agod malikawan ang problema sa pagginutok sa pinakaulihing nga bulan sang rehistro. Plano naman ni Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Jomari Vargas nga padayunon sang ang iya ginahimo nga programa sadto sa tagsa ka mga barangay, ilabi na sa preparasyon kag madasig nga pagresponder sa tion sang sunog. Sunod kay Vargas, dako nga bulig sadto sa tagsa ka mga barangay ang iya gintukod nga Balde Brigade apang ining wala lamang mapadayon bungod sang pila ka mga konsekwensya. Dugang pa ni Vargas, isa man ini sang iya nakita nga solusyon sa problema sa kagutok sa mga dalanon sa pila ka mga barangay sa Bacolod nga masami ginatunaan sang atrasado nga pagresponder sa mga fire trucks. Ginklaro man sini nga obligasyon na sang tagsa ka mga opisyales sa barangay ang pagpanghawan sa mga dalanon sa ila natungdan nga mga lugar, ilabi na sa road clearing operation nga ginmando mismo sang Malacañang. Aksyon Balita Morning Edition. Patay ang senior citizen matapos nalumos Biyernes ang aga, Enero 24 sa sitio Manalimsim, Barangay Puok, Banwasang Hinubaan. Ang napatay ginkilala sa kay Placido Ninial, 60 anyos, tumandok sa Banwasang Hinubaan na pangkaroon nagapuyo sa syudad sang Escalante. Sa investigasyon sang kapulisan, hubog ang napatay sang nagsakay sa ini sa bangka padulong sa likod nga pinapanagyan sang iyaman mismo pakaisa.
Nadagdag sininyal samtang nagasaka ini sa likod matapos nadulaan sang kontrol o likos. Nagapati ang pulis nga wala sang foul play nga nagluntad sa among insidente. Sa katapusan nga balita lokal, walo naman ka mga puluyan ang gintupok sang kalayo sa sunog sa Dalan, Bonifacio, syudad sang Kabatkalaan kahapon sang hapon, Enero 25. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag na Executive Surgeon Jovencio Venus sang Kabatkalan PNP, ila pa ginahulat ang pinal nga resulta sa investigasyon sang Bureau of Fire Protection. Dugang pa ni Venus na palong ang kalayo sa buligman sa mga residente sa lugar kag pagresponder sa mga fire trucks salin sa mga kaiping nga banwa kag syudad. Ginusisa pa sang BFP kung anong gintunaan sang kalayo, samtang wala man sang ginreport nga nasamaran sa among nga sunog. Aksyon Balita Morning Edition. Sa atong pagbalik mga kaaksyon, detalye naman sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Mga detalye na balita national, positibo sa African Swine Fever o ni SAF. Ang mga food items nga ginpasulod sa Pilipinas salin sa Guangzhou, China, nagligad nga Disyembre 2019. Ini ang ginpahayag sang Bureau of Customs sa BOC subong nga Sabado kon kahapon. Base sa resulta sa examination kag laboratory exams sa Veterinary Quarantine Services. Sunod sa BOC ang container nagapangalan niya sa Dynamic M International Trading Incorporated nga nagabot sa Manila North Harbor sa Disyembre 11. Ini nga nagaunod sang dumplings, pork chicken kag iban pa. Gintas na sa BOC Manila International Container Port District Collector si Guillermo Pedro Francia IV ang interagency team para sa disposal sang meat products sa sulod sang shipment mismo. Sunod sa kay customs, sa customs, ini ang shipment ang nagsupak sa sections 1400, 113 o 1113 kag 117 sang Customs Modernization and Tariff Acts, Republic Act 3720 o Food, Drug and Cosmetics Act, Republic Act 10845 o Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016.
Dakop naman ang isa ka babae nga pulis sa syudad sang Davao bungod sa pagbaligya sang shabu. Nakilalang pulis nga si Senior Master Sergeant Sheila Bande, 43 anyos, dalaga sang Victoria Valley, tigato syudad sang Davao kag assign sa Davao City Satellite Office sang Philippine Bomb Data Center. Sunod kay Major Mila Grace Dries, Deputy Chief sang Criminal Investigation and Detection Group, si Bande ang narestar sa buy-bust operation sa itong Biyernes Enero 24 sa iya puluyan kag nakuhaan sang balor 20,000 pesos nga suspected shabu. Dugang pa ni Dries, duha ka bulan ng surveillance ngayon patigayan sa sospetsado antes ang operasyon. Antes madagpan, may 5 ka mga sospetsado nga naarestar kag nagtuad nga si Bande among ila ginakuhaan sang shabu. Sunod pa kay Dries, ila na ibaluan nga ang shabu ginakuha ni Bande sa Maguindanao kag Cotabato. Kaso kriminal ang ipasaka sa pulis kag administratibo depende sa desisyon sa mga matagas nga opisyal sang Philippine National Police. Aksyon Balita Morning Edition. Sa iban pang balita nasyonal, lauman ang kon sa mga motorista ang pagnubo naman sang presyo sang produkto petrolyo sining simana. Idingin palayag sang weekly forecast ang Uni Oil Petroleum Philippines. Base sa ila price outlook para sa Enero 28 tob 3 sang Pebrero, ginsiling sang Uni Oil makaksyon nga presyo kada litro sang diesel. Ang panubuan sang 30 tubtob 40 sentimos sa kada ang litro sini. Samtang 25 tubtob 30 sentimos naman kada litro sang gasolina. Masami nga nag-anunsyo sang fuel price adjustments ang mga oil companies kada Lunes kag sa semana kag gina-implementa naman sa adlaw sang Martes. Sa dugang pangabalita national, ginpahayag naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga iya isumiter kay Presidente Rodrigo Duterte ang resulta sang pagtuon sa proseso sa pagdula sang Philippines Visiting Forces Agreement ukon VFA sa Estados Unidos. Sunod kay Guevara, natapos na ang iya pagtuon sa proseso apang iya ana ini isumiter sa Presidente ukon sa Lunes. Ginklaro pa sang tiglikom nga hindi pa mapresentar sa publiko ang iya rekomendasyon bangod ini ang dapat anay nga mahibaluan sang presidente. Sa itong Biyernes, nagpaandam si Duterte nga dulaon ng VFA kung hindi pagkoreheran sa Estados Unidos ang ginihimo nga pagkanselar sa US visa ni Senator Bato de la Rosa nga anay pamuno sang Philippine National Police Chief. Ginkanselar ang visa sang gobernador o kun sang senador bangod sa nangin papel sini sa madugoon nga gyera sang gobyerno batok sa iligal nga droga. Aksyon Balita Morning Edition. Lasais 20 nagpatigayon sang tribute ang Malacanang para sa ika-44 o kon 44 ka mga nagkalamatay nga miyembro sang Elite Police Special Action Force o kun SAFA sa enkwentro sa atong 2015 sa banwa sang Mama sa Pano, Maguindanao. Suro kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nagalaw Malacanang mahatagan sang hustisya ang kamatayon sa mga biktima labi na ginang siniman nga pamilya. Sa idalom sang Oplan Exodus, ginpadala sa mga miyembro sang SAF sa Masapano, Maguindanao agod dakpon kontani kag patsyon ang international terrorist nga Sanday Solkifi Binhera alias Marwan kag Basit Usman. Apag wala mapabalo ini anay President Benigno Aquino III ng Santo Philippine National Police o kon PNP officer in charge nga si Leonardo Espina sa amo iyang misyon. Sa baylo, iyagin paibalo si PNP Chief Alan Purisima nga sa sining nga tiyon na nasuspender bangod sa kaso iyang korupsyon. Sa katapusan nga balita national, ginpanubuan na sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon FIVOX Alert Level 0 o kon normal halin sa abnormal o kon Alert Level 1 status ang bulkan bulusan sa Sorsogon. Sunod ka FIVOX ang pagpanubo sa bulusan alert status ang nabase sa pagnubo man sa monitoring parameters pareho sa volcanic quakes, ground deformation, gas emission kag visual observation sa bulkan. Mayo tuig 2019 singin paidalom sa alert level 1 ang status ng bulusan bangod sa abnormal nga aktibidad kaangay sa pagdamo sang seismic activity. Sa aton pagbalik mga ka-aksyon, mga detalye na balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat. Sa detalye na sa Balita International, patayang 22 ka mga persona kag masobra 1,000 ang napilasan sa mabaskog nga linog sa Eastern Turkey. Sentro sang magnitude 6.8 nga linog ang banwa sang Sivriz, probinsya sang Elzaig o kon Elazig. Bangod sa kabasgugon sang pagtayog, pila ka mga building ang nawasak kag madamo sa mga tawo na ginuwa sa dalan. Sunod sa mga rescuers, 39 ka mga tawo ang naluwas halin sa nawasak nga building kag 20 naman ang ginapatihan nga na trap. Masobra man sa 200 ka mga aftershocks ang na-record. Sunod sa Turkey's Disaster and Emergency Management Authority, kapin 400 ka mga rescue teams ang nagpadulong sa lugar. Sa tong 1999, kapin man sa 17,000 ka mga tao ang nagkalamatay sa mabaskog nga linog sa western city sang Izmit. Aksyon, Balita, Morning Edition. Sa Balita Sports, ginsaylo sa pungsod Jordan ang pag-host ng Asia kon Oceania Olympic Boxing Qualifier matapos ginkanselar sang China ang bangod sa outbreak iya sa makamamatay nga coronavirus. Gin-anunsyo sa International Olympic Committee's Boxing Task Force o kon IOC-BTF nga ang qualifying event sa summer sa Tokyo Olympics ang hiwaton sa Aman umpisa Marso 3 tubtob 11. Ini ang una nga gintalana sa Woman China sa Pebrero 3 tubtob 14 apang reschedule ini matapos ang joint decision sang BTF kag Chinese Olympic Committee nga kansilahon ang kompetisyon bangod sa nasabit iyang balatian. Ang Pilipinas nga may 8 tanan ka mga buksidor nga magahampang ang nagtanyag man sang pag-host kuntani sa mga qualifiers. Ang woman kuntani amo ang kunhuhan kuntani amo ang mag-host sa China, Taiwan, Thailand kag Australia sa Group B sa ASEAN Women's Football Qualifiers umpisa Pebrero 3 9 apang ini ang ginsaylo sa Eastern City sang Nanjing sa uman nga pizza. Las 6:26, good morning Action Eden. Good morning, Action Bryan. Kamusta ang imong lagaw? Wa jud ta kalagaw no. Dito sa Dinagsa, sa Cadiz. Subong po, hindi man tayo mabakal na tapinta karon. Tapos kita diya nga apat ni Magbanyo sanay. Sir Nelmar. Sir Nelmar ni Sir Elroy. Galing daw ginaguba yung Dinagsa sa mga ginahimo sa mga manuglagaw to no. May iban nga ang iban action na Bryan wala ta man ginalahat ha. Pero wala mga teenagers, wala nga syempre iban peer pressure tamaan na nga ka-confident nga upod ang barkada kis Action Bryan malipatan na nila ang mga do's and don'ts especially sa mga public areas. Sa Linibo nga naglagaw to siguro mga pila man lang islaman mga 0.00001 meaning jutay lang sa katama. Gamay lang gagalitin kabastusan gyapon. Amo na bla sa isa ka bangkat blang kamatis. Kun butangan mo da sa isa ka dunot. Halos na nun magkaladunot, no? So, nagdalalahig bla sa katuntuhan sining mga naglinagaw sa Dinagsa. Pero, latest, di ba ito mga pictures nila? Tamang litrato? May Action, Bryan, nakita ko tong sa may mga nag-pole dance mo. Sa mga
mga kilala ko man nga nag-ano, 2019 pa to ko, no? 2019, Oo, ang iba, ang mga iba mga pictures, may mga placard, Aksyon, Bryan, nga free, amo niya mo to. Na, Bastos gidya, oo. kung makita, ito sa ilang iloy, o kung sa ilang amay. Gani man. Way labot kiti salamat na nila kiti ilang man na ilang man na gusto ano. Ang aton lang naman diri ya to correct sa na dason nga tuig abi, di na mo magbinastos to sa dinagsa. Di na mo maghimo to sang kun ano ginman kamo kapasikat abi, itago nyo lang ang kabastusan. Shot lang mo da, singgit-singgit lang kamo, banyos-banyos lang kamo. Pero mga personal nyo dahil nga mga bilungeng sa tawag ko sa namo, hindi nyo na pagpakita sa publiko. Private ina mo. Kag may man lang kung kamo da maglinglingan, isa sa karom, di bahala kamo da. Pero sa publiko nyo. Balandra, gidya sa... Binastos naman. Ano. Way na ginarespeto, Santo Niño pa naman. Di ba? Ano? Amo na siya, actually, dapat ang focus mo na siya. Pero amo na iyang ways ang ilang celebration. Pero tani, ibala, ang mga nagatambong mo na action, Bri, i-preserve man na nila somehow. Ang amo na nga. Kaya i-preserve nila kaugalingon nila. Di pagbastuson kaugalingon nila, kaya ginbusong ka mo sa ginikanan. Siyam ka to, gin gabatiti ka mo. Siyam kabulan. Siyam ka to, siyam kabulan. Sila guro siyam katuig. Oo. Tapos pag-agat pa inom gatas, ginapulawan, ginahalungan, bisan lamok, ano na lang ay yamok. Subong ginabastos niyong kaugalingon yun. Las 6:29, kagin nyo nabatian mga kaaksyon ng mga balita lokal, national, international, kag sports. Siling adlaw sang Domingo, upod sa inyo sini mga kaaksyon. Aksyon, Eden, Aboso. Hindi naman sa aksyon, Bryan, Morden. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.